bastos nga ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo, Ginoo. Naghalin si Jesus kag ang iya mga gintunan sadto nga lugar kag nagpadayon sa paglakat nga ginaagi sa Galilea. Hindi luyag si Jesus nga mahibaluan sang iban kundiin siya. Tungod kay nagpanudlo siya sa iya mga gintunan nga nagasiling. Ang anak sang tao iga tugyan sang mga tao nga magapatay sang iya. Pero sa tapos ang 3 kaadlaw nabanhaw siya. Wala sila magadangog kung ano ang kahulugan sini. Nagahadlok sila sa pagpamangkot sa iya. Naglakat sila sa Capernaum, kag ang nakasulod na si Jesus sa balay. Nagpamangkot siya sa iya. Mga gintunan, ano bala ginabaisan ninyo sang dalanon? Pero wala sila magsabat sa iya, kag man ang ila ginbaisan sang dalanon. Amo nga kung sino sa ila ang labing dako. Nagpungko si Jesus kag gintawag siya nga sadusi ka mga apostoles, kag nagsiling sa ila. Ang bisan sino nga luyag manginuna sa tanan, dapat magpaulihi sa tanan, kag magginsulugoon sang tanan. Dayon nagkuha siya sing isa ka bata kag ginpatindog sa atubangan nila. Ginhugos niya ini kag nagasiling sa ila. Ang bisan sino nga nagabaton sang isa ka sining mga bata, suno akon ngalan, nagabaton sa akon, kag ang bisan sino na nagabaton sa akon, wala lamang nagabaton sa akon, kundi nagabaton man sang nagpadala sa akon. Ang ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Kristo.